Bugto ng Orangos sa bulan sang Disyembre. Sa ibaybay na kita sa tuig 2022, kag maga-welcome kita sa tuig 2023. Ano yan naman ang kapalaran tas tuig 2023? Kurang kilala ko pa, basi pala utang man ta Japon. Ti importante ano, sa rin makabaran nga ti hindi ka madula sa ang asato ng utang. Mabuhi kita sa utang. Ang utang way ginadumdum ha, ginabayra na ha. Para wala sang kamo. Nako sa din sa aton sa nga mga kabombo. Hindi bla pres. May utang naman ko to ya kay preso ha. Relax ka lang bala, no? Kadugay pagani sang Pasko. Kita ay ta sa kwan, kita ay ta sa Enero 1, mayon na kay New Year. Sige, ano labing talapang doon, pila ka ba daragkuhan nga mga banita, no? Sa mga top stories of the day. Balaan ko ba nga ti, basta maghambal ka, sinini ka, panguhit kita yun eh. Kalma na ni. Mga top stories of the day, dalagkuhan nga mga banita lokal. Ang shooting incident, anong latest nga update yung makabaran sa shooting incident na luntad sa baybay sa area sang parking area sang SM City Bacolod, no, sa reclamation sinigid lamang nga hapon sa lakyan sang Vice Mayor, no, sang Banwa sang Valladolid, makabanan muning tupad sang isa ka Ford Everest nga target yung makabaran sang pagpanglutang. Ay na, ano mga klase ka manog luthang ining balaan yung away na da sang tawo mo ginluthang nyo. Ti gilayon makunang nga palagyo ang suspetsado, no? Apag ti sa pahayag karon batean nato sa kay Vice Mayor Ruel Yogore. Pahayag sa makabang nga ti do hindi man sa kuno ang target, no? Sa sini nga pagpangluthang. Pero ti dapat no mag-alerto na di si Vice Mayor Ruel Yogore kay bisa mo na bisa wala kaya sang kontra subong kag kwan may ara gid tendency nga may mahingabot ya sa imo sa nga kaugalingon, no? So kung luluoy lang kita kon patsyon kita sa matawo nga may saon, no? So dapat sa siniya makabaran nga mga panimpo maghalong-halong kita, no? Sa aton man sa nga mga kauturan at the same time sa aton nga mga kabombo. Pati ang pahayag ni Vice Mayor Ruel Yogore sang Banwa sang Valladolid kay iya sa rakyan ang sa tupad sa ginparakan sang lutang sining hapon. Wala man kuno sang pilason sa nasambit nga insidente. Kag isa man ka estudyante dito sa bahin sang Banwa sang Ibi Magalona patay matapos malapakan sang bagun. Sang una magsiling ka mga bagom na mga dalong mga tinaga, no? Truck ba lang nga nagakarga sang tubo, truck nga dako. Ang panawag na sang aton sa ring nga mga kategorangan bagun. So ano ang latest investigasyon sa makabaran sa kapulisan sa Banwa sang Ibi Magalona? Kaya may report kita diri nga dabaton nga bisan kuno nga ginasinyasan niya sang traffic enforcer kay Balukamuti talabukan ina sang mga estudyante sa piyak sina eskwelahan. No, ginasinyasan na sa nga mauntat pero ang driver sa sining iya ka Lopez Sugar Corporation, huros nga klase ka driver. Ambot anong ginadali niya siya, no? Tiway kuno nagdulog. Rason na nga ginlapak niya gid. Pasensya sa managapalan niya pon sining hapon ba nadunot gid kunong ulo sang bata. Kanag linaptang iya sining utok ya makabaran sa dalan. Sino ang tag-iya sa sining Lopez Sugar Corporation nga matracking? Nagapang unload sang tubo, no? Amuning pinakabuisit subong, no? Nga mga kwani nga mga tawo iya sa dalan o kag syempre ning mga sapat nga ginapadalagan Manila bla. Ano kaysa daw ka high blood man kita kati daw ginasaligan. Ano kung dako? O hindi ka nagid kay nainay kabalo ka nagid nga kwan na da accident prone area kag may mga estudyante na dagat tinabok. Malayo pa lang makita umratuduhan mo papadlagan sang truck mo. Yung guro ning driver ni palapak man guro sa truck ay mano Christmas pa masubo iya makabanan ang ini nga bata, no, nga napatay kag ginlapaka bagod sa pagkahuros-huros ako tiway na kunanong investigasyon da, no, kung ano pagid ang masiling da nga ti mechanical trouble human error kunano da. No, ang importante nga nagahinay ti paano na sa maghinay kay nagahuro-huro siya. Ang iban niya kaharara siya nagahuro-huro. Padalago mo ni bala madlagko nga matrak ne daw si sino.
Tapos magkuha na sa dalan, dalagan sa dalang masabayan mo, no? Daw ka kuan pa ya bla, daw ka mga mahisaon pa nga mga driver bla. Although hindi magitanan ha. Oh, daw padikitan ka pa na nila, tikita mo. Nga bilid daw mo ning kuan sining nga negosyo, magaman dapat ang gira parang iyas, no? Lopez mang parang iyas ni. Oh, ti ano na da, areglahon nyo naman, kabuhi nang nadula da. Hindi nyo pagdisiplinahon ng tao, bagay ko kuno siya pahalinon ko ni. Ti, although accident is an is a incident, no? Muna blang ginatawag, pero ti ang pamangkot, no? Sang ginahambal nga nagpadulog na kuno sa imo ang ang traffic enforcer kaway ka nagdulog. Gituduhan mo ko yung pagit nga ni padasig. Way tupo mo na nami paparisan. 10 minutos sa kaligan sa tak na 7 sa gabi, dugang nga mga balita. Wala tayo ko sa investigasyon sa aton sa rin nga mga kapulisan diri sa baybayin sa Banwa sang Ibi Magalona. Duga pa sa rin nga mga balita diri man sa aton sa rin nga pangalagad. Report karon nga makabaran no, ni Bombo Ansido Sorilla. Si Mayor Alfredo Benitez no, ginahulat ang sabat sa DOA sa proposal agon mapanubo ang power rates. Matapos ining forum nga gipregayon kay na makabaran sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Di baloon nato ni kay ara to kuno gina ang alkalde sang siyudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez. Ti samtang duga pa sa diri nga mabalita anong pahayag ni Mayor Benitez no? Sa bahin sang sining sa bahin sang sining nasambit yang kuno ginaluto nga negosasyon sa balor sang kuryente nga ginkawat sang barangay Singkang. Nag-illegal tapping sila. Naglabot na sa 5.6 milyones pesos, no? Kada reglohon na lang mo na lang kuno 1 milyon. Wow, ka very good 1/4 gid yan, no? Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabaran di sa aton sa ring pagpangalagad. Diri man sa bahin sa aton sa ring palatuntunan, may report karon si Bombo Dennis Rubica. No, so si Brigadier General Inocencio Pasaporte no, nagbisita kay na makabaran no, sa bahin sang tatapan sang provincial governor. Di may pahayag sa diri makabaran sa sining si Spyro operation ang suspension sa military operation na konsumo nga declaration. Di wala ra gid kuno ni no, sang declaration wala sa suspension of military operations. Ito daw ay magani kinakilala sa NPA, no? Daw ginainto lang tamos ang mga NPA. So ti kon all out war o all out war. Hindi nga ti padulog-dulo puweta, di bla? No? Kay karon ti kamo mabintahan ya. Ti makaluluoy naman kamo. Makabaran sa bahin sa aton sa ring nga magkauturan, no? Diri man sa aton nga pagpalagad. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita kami impormasyon. Diba sa aton sa ring pagpalagad finally no sa update naton sa FIFA World Cup. It's Netherlands versus France. Ay nagidya sang atrasan ini, wala nang atrasan ang Netherlands sa Argentina gali, I'm sorry no. Makabaran sa bahin sa aton sa ring mga kautorang the same time sa aton sa ring mga kabombo. No, ang aton nga FIFA World Cup update no, diri sa bahin sa aton sa ring pangalagad no, ni ang team iya makabanan no ni Kylian Mbappe. No, so hindi matapos sa diri makabaran nga ti ginbalbal sarado ginila. No, ang kuan no ginbalbal sarado ginila ang Morocco. Bisan pa nga ti daw napasawan ang Morocco sa diri makabanan, pero ti no importante nga napakita man nilang ila best no sa corrected to gina Argentina versus France. Ang France kay nasa kagaon ngampang versus sa Morocco 2-0. Di sila gid may kwentrohan ay makabanan sa finals no, ang Argentina kang France sa parabuton nga Domingo. Ibaloon tayo makabaran ng mga assessment pagin sini no, paglantaw sa mga coach naton sa football. No, so kag at the same time mga pagkuha nato sa reaksyon sa mga OFWs naton dito sa bahin sang France kag sa Argentina. Ang mga international correspondent nato.
No, so kag syempre karon dugay-dugay man ato sa ding Christmas around the world. Naman sa ato sa ring pangalagad, no, diri sa bahin sa ato sa iyang palatuntunan. So ibulon tani karon no, kay liton kita makabaran ba, no, Papua New Guinea. Ang aton sa iyang kuan no, ang aton sa ring interview no sa subong sa makabaran kagabi. Abanse sila dito 2 hours, 9:30 PM na to sa Ila kon 9:15 PM na to sa Ila, no? So may kaupod na to da karon si Sir Ramon Monji Garay direktamente sa Papua New Guinea. Kamo ni mga balita impormasyon niya makabagkag syempre ba ti isingit talang ang ining kuan no, ining pagpasarya makabran sang Maharlika Investment Fund. No, gindoso ini House Bill 6608 as urgent bill. No, sa mga kongresista, halos kalabanan sa mga congressman na tundri sa bahin sa Negros Occidental, mga co-authors ini, mga gaya-gaya putumaya man, no? Puwerteng suporta nila sa administrasyon subong ni Marcos ba kagay Juan, no? Kagay House Speaker Martin Romualdez. Nga padikit, no? Para mas damo-damo pa project mga bote sa ato na, no? So, ti unaging kotibaw nila to yung pension funds, no? Sang GSIS, kag sang SSS. Ano nagreklamo ang tao, grabing clamor, wala toong kritisismo sa ila, gindula nila. Ti ang suggestion kay gani, no? Ay nibla ko ti may mga project kita gida patuman kada tuig ining mga porsyento bala, mga SOP bala sa mga lawmakers kwa anyo ra blay butang nyo sa Maharlika Investment Fund. Kaya na iya mapuslan tagid na, no? So nibla kay ti para kunong paagi sa saning Maharlika Investment Fund, no? Dasig ang mga proyekto, mga pautang, grabe, no? Ang pag-release ko ng isang kwarta. So ti basi kung may mga kuha naman ni, may mga tawo na mga magkadto sa Supreme Court kag mag-file sa petisyon kay declare nga unconstitutional ini. So basi kaloy amata karon makasingit ang mga congressman naton medyo sako-sako gyud sila subong. Sige, inyabatan nato sa ring headlines so pagbalik naton detalye sa mga balita pagkatapos gidamang sini. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Piece o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri nagin construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintuk. Balik na ba kabran sa aton sa ring nga pagpalagat. Oras sa Bomborante Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takta alas 7 sa gabi. Sekta 9, no? Sa aton sa ring Studio B, si Bombo Cherry Grace Santillan. Aton sa ring makabran isa sa mga certificate nga Dili Joe winner nakaabot, no? Sa natalana nga oras. Anom ka oras. Ang deadline sa ESO nakaabot siya way pa matapos ang anom ka oras. I think daw si Ma'am Ana Lizel Ibarra, no? Ato sa winner sa subong sa ring nga gabi diri makabanan sa ato sa ring nga pagpalagan. Check ta si Bombo Cherry Grace Santillan sa piya ka linya. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Pons, live kita diri subong sa Studio B. Kag kaupod naton subong ang ikaduwa nga tagdaog sa ikaapat nga adlaw sa 1 to Panalo Part 21, Week 3 Bombo Pons. So kaupod naton diri subong si Ma'am Ana Lizel Ebar sang Alunan by Bacolod City. Kag ang iya nga proof of purchase Bombo Pons is ang Nest Cafe. So ma'am, kamusta ka subong nga gabi? Okay lang. Lagi nakalipay. Nakabate kung nagabutan ako nga lang. Yes, makitaan tagid sa mga mata ni ma'am, no? Nga malipayon gid siya Bombo Pons subong nga gabi. So subong nga gabi ma'am makabaton ka sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, ready ka na magbaton sa imong pa-premyo subong nga gabi? Ready, girl. Yes, so ihumlad na ang Lapit-lapit aton sa mga mic, kamot ma'am. So diri ka mama. Una nga hatag. 100, Ikaduha. 200, Ikatatlo. 300, Ikaapat. 400, Ikalima. 500. Kag 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, pag-anhon mo ang 500 pesos cash? Ibakal na mong bugas kag ibakal sa mga sudan, sa mga batak. Yes. So may biho na ma'am. Okay na ang sudan. So ma'am, anong mambal natin sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM? Madamo nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Yes. So ma'am, mga agda kita sa aton mga tagpalamati nga sila na mag-intra kag sa dason basi sila naman ang magdaog pareho sa imo. Sulat na kamo sa Bombo Radio kag Star FM sa 1 to Panalo para kamo naman magdaog. Basta radyo? Basta Cherry? Radio Bombo. Te. Yes, Bombo Pons. Magunta sa Blakay daw may history ni siya ni Anay ang 1 million winner naton kun ita magsala mo. Magunta sa be kun siya gid man. So, ma'am, ikaw ang 1 million winner naton sa Tagi siya, naligan nga no? tuig. Yes. Mga ano nga tuig, ma'am? Dugay na. Babay pa mo nung bata tong subang-subong kalis na. Oo. So, Sa ano Bombo to nga Pons promo, confirm, gani? no? Ito, Nga si no? ma'am. Yes, gani man ba po. So, si ma'am gid ang maswerte gid sa mga pa-promo sa Bombo Radio Subong sa Bacolod. mga gabutay adlaw-adlaw swerte man siya ho. Gani, Bombo Pons, diba si Odason na magrandro ba si ma'am man bala Japo na? Kabay pa. So, ma'am, yes, gani man ba po. So, ma'am, madamo gid nga salamat. Basta radyo, Bombo, number 1. number 1. Star FM, Star FM, number 1. it's all for you. Yes, Bombo Pons. Live diri sa Studio B, Bombo Pons. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Cherry, kay Santillan. Ano ba sa ato sa rin kapagpalagad? Pero nag-golden voice siya si Bombo Cherry, no? Mula nanay, kung day ang mintinahon mo, kado ka nami, pamatian kung mag-amo na ang imong nga tingog. Golden voice. Nagbabayi si Rod Stewart, no? At sige, congratulations kid, no? Sa kay Ma'am Ana Lizel Ibar. Kaboy, nas nga tawo kay nakadaog di sa 1 million ligad, no? So, ti damo na kuha sa tuwa, no? Damo na ang nakantuan, no? Sang 1 million pesos. Nga daog ni Ma'am Ana Lizel Ibar. Dire
diri sa aton sa ring pagalagad, no? Di man sa bahin sang aton sa ring palatuntunan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ikaw na lang na bala, Bombo Jazz. No, diri sa aton sa ring pagpalagad. Sige, no? So, karon dugay-dugay, no? May kopod naton iya makaba aton sa ring Bombo International Correspondent live and direct sa Papua New Guinea. No, so mga 2 hours ahead kita makabandi sa bahin sang pungsod Pilipinas, no? Grabe, no? So Papua New Guinea. So mga bisita naton. Subot silingon ti una ni sila nga kuan, no? Maka-celebrate ya sang Christmas man. Sa December 24, no? So alas 12 na to sa ilaya sa aton, alas 10 pa lang sa gabi. No, so taga din ni si Sir Ramon, taga Silay Bombo Jazz, hindi. No, daw friend ba sila ni DepEd bla, Regional Director Mildred Garay, no, pareho sila apelyido. Makutonto sa karon na. Mamarites kita na siya karon na. Mamarites. O kita sige lang, no, kay ti Magaray ka well known man mo, no, especially no from Silay City, no, there is bahin sa norte iya makabran nga porson sa aton sa iyang probinsya, no, mga Garay. No, so hibalo man naton, no, kung paano sila dito magselebrar sang Christmas. Standby bomboan, no? So ti mga kabanan sa ato sa ring makoto at the same time sa ato na makabombo, mas importante man nimo, no, nga mahibaloan ta ang mga hitabo man dito sa ibang nga lugar. Ti mga Arab countries gani, no? Hindi gyud mahimo yang majority sa ila to mga Islam, reliyon nga mga Muslim, no? Kay may reliyon nga Islam, no? So hindi man tanan gid nga ano nga wala sang Christmas, may ara gid dito sang mga Christians nga naga-celebrate iya makabanan sang Christmas. At sige ha, sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. So ginangan-anganta ang aton nga koneksyon. Ano? No? Sa kay Sir Ramon Monji Garay. May kaupuan naton sa karon via Zoom diri mga kabaran sa aton siringa pagalaga, no? And batayan man ninyo, no, ang ato sa iban pag mga segment, no, sa Bombo Haray Big Time, sa bahin sang Bombo Haray sa Udto, no, ang aton sa mga kabaran nga Christmas around the world kag di syempre diri sa Zona Libre. So di mga kabaran sa aton man sa nga mataga pramati, no, at the same time sa ato sa nga mga kabombo, no, karo dugay-dugay ang kaupod naton ini siya. Oy, by the way, no, para na kamo nga pagpadala sa inyo sa nga mga entry sa ato sa nga parayon nga pagpamaton sa mga entry sa week number 4 na kita, no, sa mga entry sa makabran sa bahin sa 1-2 panalo part 21 promo. No, para yun ato sa pagparagtag sang mga pamaskwa, no. So masobra sa 6 milyon ka pesos, no, nga kasyahan ato sa ipaparagtag pagi sa 1-2 panalo part 21 promo sa Bombo Radio kag sa FM. Meron naman kita sa kilalahon nga masunod nga bangin milyonaryo. Sige, arin naton bisita sa subong nga gabi. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Testing check 1 2. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata sa aton sa ring nga mga at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, sa subong kadto naman kita sa pungsod sa Oceana, agod aton tukibon kung paano sila magselebrar sa Paskwa ang Independent State of Papua New Guinea. Nakabalo-bala kabo nga kaagay man sa aton sa kag sa mayoriya isa ka public holiday
ang Disyembre 25 sa Papua New Guinea. Ini bangod nga 95.5% sa mga pumuloy diri ang mga Kristiyano nga gilakipan sa mga Protestante kag Katoliko nga nagapati sa birth of Christ. Ay nagakatabo nga gift giving kag may Santa Claus man sa siniga pungsod apang mas nangin focus diri amo ang family celebration. O sa rin, nagapangunang helikoton sa magpamilya amo ang magtambong sang church services. Nga may kasadya ang naigo. Kabahin man sang tradisyon sa Papua New Guineans ang pagluto sa mga pagkaon para sa sinalo-salo sa adlaw sang Pasko. Bumburadyo ng ideya. Kabahin sa ila Christmas food sa mo ang pork, mahilig sila sa vegetable, ang isang sweet potatoes, era man sila sang rice o kon kanon, kag ang manamit nga pudding. Ang Papua New Guinea mayroon sa karon sa populasyon nga nagdangat sa masobra 8.9 million. Sila ang ginapamunan sa ilang monarch nga si King Charles III, ilang Governor General nga si Bob Dadey, Prime Minister nga si James Murray. Samtang paano naman magtamyawanay sa Merry Christmas ang mga Papua New Guineans? Well, amo ni pagsiling sa official language nga Heri Muto, Big Pila, Hamamas Blong Despila Christmas. Abilidad sa musika, pamaskwahan musika, natulog sang kasarya. Ega oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, at 38 minutos sa kaligas sa takna ng 7 sa gabi. Check na si Sir Ramon Monje Garay sa bahay live at direct sa Papua New Guinea. Sir Ramon, good evening. Live ikaw sa Bomba Radio Bacolod sa Zona Libre Program kag sa Facebook Live sang Bomba Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni, advance Merry Christmas dira sa inyo sa Papua New Guinea. Welcome diri sa Bomba Radio Bacolod. Hi Pons, maayong gabi sa inyo tanan and greetings from Papua New Guinea po. Yes sir. No, so I know nga ti abanse ka mo dira, no? 2 hours oras diri sa bahin sang Pilipinas, no? So thank you so much sir, no? Tama. Sa pagbaton sa amo sa nga imbitasyon sa karon sa nga gabi. Sir Ramon, sir, gusto to ni baloon, no? Kay ti sa backgrounder ko diri, no? Overview sa Papua New Guinea. So di man malipod kag majority dira mga Kristiyano man nga nag-celebrate sang Christmas, no? Pwede mo ma-share para ma-compare naton kung paano kita mag-celebrate diri sa bahin sa Pilipinas man sang Christmas, Sir Monji. Okay, well I'm glad na yung pag-introduce mo kay sa Papua New Guinea, you were able to do a good research about it. And what you said is true. Yes. We are very much a Christian nation here, so ang Catholic is very strong diri man sa amon. And yung typical na pala sa atin sa Pilipinas, pag may Christmas, the church activities is very commonly done dire. People go to church like we do sa Dra. Ang wala lang sa common sila ising simbang gabi kasi they normally do the church on the Christmas day. So, yes. So katahom gid. So meaning to say by tomorrow, no, mando man pagsugod sang concert, no, sang simbang gabi, no, dira man sa inyo, sir. Yes, so ang simbang gabi is very much because of the Filipinos diri sa PNG. So they're practicing the tradition. So mga Papua New Guineans nagasabay man and they're enjoying the tradition na ginahimo ta. So any idea, sir, mga pila ka bilog dira, pila katawsan sa mga Pinoy da subong, sir? As far as I know, we are at least 40,000 since during the 2018 survey. But we should be more than that by now. So why gid kinalis or why gid kinalain? So meaning to say 9 days man nga simbang gabi ini. So usually anong oras man dira, sir? Sa amon diri alas 5 sang kaagahon. Kasugod. So 1 hour man. It's a 1 hour mass and most of the Filipinos really doesn't want to miss that. So, gina-organize kita diri sa amon. Okay. Like sa mga Filipinos, ang Papua New Guineans, no? Sa dutok may mapanata man sila, nga dapat mo kumpleto mo gid ni ang 9 days nga aginaldo kon misa de Gallo, ano? Sa aginaldo mas. Dira sa mga original gid bala nga mga Papua New Guineans, amo man ang ila pagpati. Actually lain sa ila simple lang ang pag-celebrate sa mga Papua New Guineans. Like for example, kita naganoche bena tapag before 25 diri, ang celebration namon diri is during the day itself.
So tulog kami on the 24th, pero pag 25, amo na sang big celebration namon. So may panyaga, may barbecue, may mga traditional food nga nakaon like mumu or may mga famous na nila ng traditional food mainly cooked on coconut milk. Oo. Okay, no? So, kag ano ginabi abing main dish kay 25, no? Kita dagar Noche Buena kita imo, no? After sang mass, pauli kita sa balay, din sa Lusalo, no? Istorya, get together. No? So, kung 25 ya, so hasta na ang maghapon, ano gid ang mga main dish, sir? Dira man sa kwan sa Papua New Guinea. Other salmon, actually anything goes, pero it will always be may barbecue, though central gina ang barbecue. Yung mag-grill ang family. So, the family comes together on the 25 and then yung cha, yung magsiserve ng tea, that is very important sa ila diri. It's when the tea is served, that's when people gather together and we tell stories, we just enjoy each other's company, we enjoy the food. So, kung ano man tayo na-prepare man sa table, Oo. After eating na ang tea. Actually, ang tea, we normally do it before. Before? Magkaon na So, pang ano siya, pang primer, how would you say it? Oo. And then after eating? Pang pisa lang siya. Pagtapos kaon, After sir, eating, kainom ng we Japon can o have wala another na? set of tea. Tapos kaon, Anytime kainom ng after Japon? Yes, tama. After, we also take our tea after magkaon po. I see, no? So katahom ano. So ano gid ang pinaka-paborito, no? Like abi pa abot mo dira, sir, no? Nga food nila during Christmas. I would say ang ilang local vegetables, the way they cook it here. One of them is yung ibika. Oh. That's one of my favorite here. Kung ginsutay na nila ang dahon sa garlic with coconut milk. I really enjoy that one. Oo. Ang sweet potatoes, ano nga pagluto ini, sir? Well, it's in various ways. Sa ila diri, they always cook it with the coconut milk. Okay, no? So katahom gid gali, no? So good source of ano man na, no? Protein and carbohydrates man, no? Yes. Nga maserving sa kanon inay. Very active, very healthy di ang lifestyle dito kasi mainly garden food Oo. So, yan mo na-enjoy ko man dito kay man simple food. Simple lifestyle nga no. Okay. Sir Mons, may araihan ng lugar gid abi sa PNG, no? Nga usually amo gining center o ginadugukan gid sa mga pumuloy. During Christmas. That would be ang center there is the Port Moresby. That's where I'm staying right now. Oo. So this is the capital city and it's quite progressive ang Port Moresby. The celebrations here, you'll see Christmas lights, may mga caroling, may mga different corporate celebrations ang Christmas man. The mall is always packed as well. Damo sa activities ng katabo all over the city. Okay. Medyo modernized na kasi midere. So kasabay naman kami sa the way the whole world celebrates as well Christmas. Oo. So first time man dira siguro no nga do may permit na gid nga tanan, no? Pwede na gid makagwa, no? Sir Mons. May say makalagaw-lagaw. Yes, with regard sa COVID restrictions. Sus. That would be funny. Diri ang COVID way ginasapak. Ever since? Ang mga tao the way nila ginaano ang COVID kay they believe na they're strong enough ang ilang system. Pero sa dahil sang pagkwanto sa pandemic, nangin kuan man siguro hugot ang mga restrictions dira, sir. There was a time na during the height mismo, but after that medyo naglax na kami dire. Okay. No, so tikatahom ano. So anyway, nami gid, no. So waay man abisar sang curfew sa nasiling mura nga lugar nga ti daw ginabisitahan gid or sentro gid. Why man gid just have to be careful when you travel around it for safety reason man.
Pero you can see all the Christmas lights all over the place. Yeah. Ato ka sa may mga park na may decorate nila. Or go to the mall po. Ano karon ang klima dira, Sir Monji? Mainit at sometimes mag-ulan. Lately medyo nag-ulan sa hapon. So ang kaso medyo nagasugod na naman diri sa amon. I see. Anyway, muna ko sa no, ulan ti posible maka-paapekto gid no sa paglagaw-lagaw. Anyway, amo na no, simbang gabi and kwan no, and mga foods no nga ginaluto no. So out about sa mga kabataan no, kay they are very excited sa kay Santa Claus, Sir Monji. Well, they normally experience Santa Claus pag nagkato sila sa malls, sa mga hotel, kay may mga pakulo mismo yung mga malls diri kagani, ang hotel diri. Tapos they always looking forward sa mga gifts man nila under the Christmas tree. On the Christmas day na buksan na nila. Tapos may mga Christmas candlelights celebration man sa mga iban nga parts ng city man. Labo tang pwede nga ma-enjoy actually diri sa amon. You just have to go to these places and experience it. Wow, katahom gid no. So anyway, Sir Monji no, Sir the other side no. How many years ka na sir sa PNG? I'm 22 years diri. Wow. Madugay na gid. Ang missus ko is from here. I'm married to a Papua New Guinean and we have our son as well. He's turning 8 years old sa February. Siya tong gagwa-guwa kay inada sir sa kilid mo? Ari siya tutupad ko sa bong. Para din sila sa bong. Oo, so your son no, regard sa imo sa ning Sandra no. So sir, originally you are from what place sa Negros? From Silay, Negros. Hi, that's why nga saling ko magaray, kwan nga ko sa magaray. How do you related ka kay Ma'am Garay? Mildred? Your mom? She's my mom. Siling ko gid sir. Siling ko sir Mang Marites ako dire sa imo kay siling ko dili ka mo magkwanay ni Ma'am Mildred Garay para pro gid suran niyo gali. Iloy mo gali no, former regional director sang DepEd no, there is a Region 6 no. But naka-councilor man si Ma'am Garay no, but sa second term niya daw ay nasagin swerte ano, Sir Monji. Pwede sa kapadaog. But we'll be joining her this coming Sunday. Kay mapuli kami sa Silay sa Domingo. Okay, really, no? There is sa Pilipinas, no? So, Papua New Guinea. Okay, sige. Mabisita kay gali. So, mayo lang kay antes ka magbisita o before ka magpuli, naka-interview kami dira sa imo, sir, ha? Oo man, salamat kita. May mga gina-cover na kami diri, ah. So meaning dire gigali ka mo mang Christmas man sa Silay City. O katahom-tahom sang lights sang Silay City subong sir. No? Ito. We look forward to see those lights dra. Normally we go home every year, but this is the first time we're coming back since nag-pandemic. Okay, no, sige. Sir, so lastly, no, kasi may mag-greetings ikaw, si Ma'am Mildred, I know gati nagapamati sa subong, no? Go ahead, Sir Monji. Sige. I'd like to greet my mom, Mildred Garay, sa Silay, kang si Mananglin, kung kapamati ka mo subong. Kay Sir Jonathan Palma, I know he's listening as well. Kay Rose Adoremus, Rose Cordero. And also, I greet all my family and my relatives sa Garay side and sa Lial side. Merry Christmas sa inyong katanan. And it's been an honor to be able to be part of this program po. Sige. Sir Monji, we will keep in touch and stay safe, no? And happy to see you, no? Kapag puli mo dire sir sa Silay City. Salamat, Gid. Salamat, man. Thanks, Pons. Merry Christmas sa inyo. Yes, sir. No, Bombo International Correspondent Ramon Monji Garay. No, aton nga international correspondent dito sa bahin sang Papua New Guinea. What a small world. Bombo just bata gid siya ni Kwan gali ni former regional director sang DepEd Mildred Garay. Likod maglayo o maamo gid ang ilang tsura nga duwa ho.
Oh, taga sila isa sir, no? So, thank you gid no? Bumbo Jazz kay dugin dayaw gito ni Sir Bonji ang aton nga research. Ako yung gambalan ko prong utok ko ya daw dito sa piyak pagido. May utok pagi ko to ya sa piyak. sang introduction namon, no? Bili mo Sir Bonji. Grabe yung introduction niyan, sakto gid na. Oh, Papua New Guinea to check pa. No, abi mo lag-lahog lang mga kontakta. Sige, aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no? Balik na din sa ato sa rin kapagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligan sa takna, alas 7 sa gabi. Ay, maayo lang iban sila kay kapikap lang sang channel nila, obra nila. O, katata report ni Bombo Anseno Sorilla, no? Pahayag ni Mayor Alfredo Benitez sa Banya Makabanan sa sining issue na to na, no? Sa status ka no? Kay iti kita nagapamangkot, no? Financially stable pa bala ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. Na ano ang natabo, no? Na ano ang natabo nga golpeada, no? Kagin isla naman niya makabanan si Leo Stan Ervin Ticar, no? Bilang General Manager sang Central Negros Electric Cooperative. May bago nang General Manager karon ang Seneco, no? Pero may pahayag man diri si Mayor Alfredo Benitez, no, dari makabanan sa bahin sa ato sa ring pagpalagad, no, with regards sa siring tugiti gin inquiry ini, no, gin house inquiry ang ining tuman kataas nga sukot sa kuryente sa per kilowatt sa Seneco consumers. Check nato si Bomboan si Rosaria sa Piakalinya. Bomboan, may gabi press kamin. Bombo Pons, ginapahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ginahulat niya ang sabat sang Department of Energy nanungod sa proposals sa iya sining sulat nga ma-lower ang electricity cost, no, meaning ang presyo sang kuryente nga ginabakal naton abi Bombo Pons, no, kay sunod diri sa alkalde sa syudad sa Bacolod, ginahingyo niya ang Department of Energy kung i-allow ang syudad sa sining aggregate sa pag-aggregate sang tanan nga mga consumers sa Bacolod City kag mag-create sang ginatawag bala nga contestable consumers nga directly, no, ang iyang gusto dream directly maka-deal sa power generators because mayara sang madamo man nga mga power generations sa probinsya like abi sang solar farms, biomass. So nga hindi kita kuno directly mag-deal. Yes, no? Nga ako no Bombo Pons, nga hindi kita directly nga mag-deal sa ila, mag-negotiate. So, kag hindi na bala kinanglan kita mag-rely sa electricity spot market o kung ining WESM bala. Kung direkta ka, kay kung maglabay ka pa sa WESM, nagapataas pa ang cost. Pero unlike, kundi may mga patong-patong, may mga charges. Pero unlike, if ang consumer, no, magtingob tapos mag-deal direkta sa mga naga-produce iya sang sining power, so mas makales dira kay hamba niya ang ginapamangkot niya gani sa kalabanan yung mga solar farms nga nagabaligya sa ila sining power sa spot market at only 8 to 9 pesos per kilowatt hour. So makakuha sa 25% of power supply from the spot market kag ginabakalta na sa ila at a higher cost at 11 or 12 pesos per kilowatt hour. So kung bagabla Bombo Pons may patong, no, kung makalabay ka pa dira sa WESM, no. So ang dynamics sang suno sa kay Mayor Albi Benitez sang sining IPERA law
which nakita niya nga obstacles nga nanging kabangdanan sa systemic problem sa power industry. So ang hambal gani ni Mayor Albi Benitez diri bumbupon sa ato nga interview nga may mga solar farms nga are even willing to give rebates kag discounts sa mga local government units. So ang gin-point out diri sang alkalde nga ang present power rate sang Central Negros Electric Cooperative is more or less 16 pesos per kilowatt hour. So and it is given even going higher. That is why di ba may mga ginatawag na sa bombopons nga congressional inquiry kag ti even ang Seneco gusto man gani na nila nga ma-lower o galing ti pass on malang ina pass on charges kung anong ginabakal nila bombopons pag pass on sa mga i-pass on man na sa mga consumers, no? So damo nga mga investors ang interested. So awaiting ni Subong ang alkalde sa reply sang Department of Energy. Pamatian ta bala bumbupons ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. PIRA law. Damo kita mga nakita nga obstacles sa PIRA law that is causing all of this systemic problem sa aton nga power industry. So isa sa ako nga ginayo sa DOE is if we can allow the local government to aggregate all the consumers of the city of Bacolod and create a contestable consumer. Once they are created a contestable consumer, we can directly deal with power generators. Because I have been asking, we have so much power generations, mga solar farms, biomass, etc., etc. Nga hindi tama usar sila. Why cannot we deal directly with them on a negotiated basis? Why do we have to rely on the spot market and all of these other contracts nga ginhimo ta? So that was my first question, no? Kay kalabanan sa mga solar farms they sell their power in the spot market, right? Ginabaligya nila na at 8 pesos, 9 pesos, gali magtupa sa aton, no? Kung magbakal ganin kita, which is selling nila mga 25% of our power consumption is coming from the spot market. Ang ginabayaran tayo is 11 pesos, 12 pesos. Why is it that way? Mahal na. So gipamangkot ko tong lawyer kagina, sinyati kayo may ginabayaran tanga pass on, hindi lang pass on charges. So gina-aggregate nila tanan-tanan nga mga power generators nga gahatag sa WESM, dason ginahatag nila sa aton at formula or a computed price. Kini mga ari di sa aton can deal directly with us. Willing nga sila maghatag pa sang rebates or discount, no? Kay they would like to help also, of course, ang ari di sa aton. So why can't I use that power? For example, namangkot ko sa tagpila nga aton nga electric bill. We pay 16 pesos na subong, right? Gapasaka na nagapasaka. 16 pesos per kilowatt. Pangkuta ang Ayala. How much is Ayala Mall paying for their power? Okay. Sa nabatian ko was what? 11 or 12? No? So silingkuti nga you're lower. Kay contestable consumer sila, they can choose kung diin sila yung makuha power. Galing si Ayala Power, may generator to sila, dito sila yung makuha sang ilang power. Paano maging contestable consumer? Kung ara ka sa isa ka ang contestable let's say si Ayala Mall, no, 500 kilowatt up, you can become a contestable consumer. So kung nga proposal, what if tanan nga mga consumers ang Bacolod, i-aggregate ko, right? And create ang contestable consumer. Makapili ko yan kundi amo tong padala ko sa DOE. Ano ang use ng electric co-op dayon sila mayor? Ang electric co-op amo na maagi ka mangyapon We're talking of generation, kundi ko makuha sang power. So kung mahambal ko, makuha ko di sa BMC, makuha ko di sa biopower, makuha ko, may negotiated kami,
Ipasulod ba lang nila na sa grid? Amo mangyapon, I will still pay the charges passing to the distribution channel. Pero ang generation ko mas lubo. But is that the way to privatization? Nga gina-interpret sa ibang mayor? Hindi, it's already private. Ang generation is already a private sector. No? I'm just trying to choose. Kaya kung sa WSM kita, we're at the mercy of the national government kung ano ay hatag sa aton. Can we create our own source of power? No? In fact, kundi may proposal na nagagawa. Instead nga ang spot market bilog nga Pilipinas, mayroon na spot market diri sa Negros o diri sa Western Visayas. Right? A regional spot market. At tanan nga hambal sila nga ang solar kung gabi wala. Correct? Amo na ang problema naton. Ang solar ara lang sa aga. Kung gabi naano sila maghatag electricity. But you check on the amount of power we need on a daily basis. Diin ang peak load sang power consumption. Hindi sa gabi. Para sa aga. Ang peak load sa power consumption is on the day. Kaya mas damo ara sa eskwelahan, ara sa opisina, ara sa tanan. Right? So the peak load is actually during the day, which the solar can provide. Damo gani may gusto magsulod. No, damo gusto tindog sa mga power generations. But because of the dynamics ng IPIRA law, makinahanglan pa nila sang PPA, Purchase Power Agreement, gadugay. And that is one aspect na kinahanglan to address because time is also money. kung how long until maaprubahan nagpasa na ang Seneco sa ERC sa ilang competitive selection process kay ma-expire na mga ibang nga power agreements from more than 8 months wala pa. Bomboan? So, Bombo po, sige nahulat na balangnak. Although verbally, okay naman dira ang Department of Energy para ma-lower ang cost. Pero ito syempre, kinanglan na ya, official, gid na ya, nga mahalin sa Department of Energy. That is why, ganing nga ti amo na bala, gina-question na nga, di bala higher ang cost sang electricity. So, naghambal si Seneco, nga ti hindi man niya bangod sa amon, no? Kay ti amo malaning ginadiretso sa mga consumer, nagabakal kita sa supply. Pero hindi man ni siya bumbupons like privatization, inabla malabay man agyapon kay Seneco, no? Hindi man agyapon magdula sa Seneco, amo nang explanation dira sang alkalde. Only that itingbon mo lang bala kumbaga syudad ang magtingob na sa mga pumuluyo nga amo ning mabakal sang direkta kung sino nagaproduce kung may mga palagyan ka mas nagasaka pagid ang may mga patak bala bumbupons, no? So amo nang isa sa mga nakitaan iabing pamaagi, no, nga iya sa nga syudad sa Bacolod kung paano ni masulbar na medyo mataas na gid man iya, no, makuno mag 16 pesos per kilowatt hour So, kita. ang ginakuha niya na, ang ayala, do barato, kay kuha na sila mo, no, commercial. Mas mahal subong yung residential sa rate, sa commercial rate. Amo na siya. Kay direkta man kuno sila na bumbupons nga nagabakal, no, sang ila sini nga supply. Oo, so well see, no, kung anong matabo sini ti basi pa man lang nga magnubo na kay ang mga member lauman ta mga member consumers subong bumbupon si makarelate manatanan no nga mahal ang rate abe sang kuryente kag hindi lang man diri sa aton bumbupons kay ti ang skema nga ni nagakalanabo man sa iban nga mga LGUs bala, no? That's why isang nag-investigate to bala hambal to bala ni Seneco so na naton nga report man gin comparar man sa iban nga mga local government unit pareho lang man ang aton nga eksperyensya when it comes to sa pagsaka bala sang rate sang power, no, sang electricity. So Bombo Pons, amo ni so far ang update report naton yung madulong sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos na. Ada kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. We will see ya. Tiyara na, no, ang mayor sa siyudad sa Bacolod, no, nagpahayag na. With regards sa makabaran sa bahin sa sining status karon niya sa Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Di may forum kay na, no,
No, gin patigayon so ti will see kung ano ang kwan siya, no, ang madangatan sa sining nasabit iya nga problema karon niya makabanada sa may bahin sa isang Santa Negro Selected Cooperative. O kung sineko. Alang po nina, magsiling ang mayor, ti pwede man lang kita iya maka-direkta kwan, pwede naman kita iya maka-direkta tawag sa gini ng bakal. Ti nga magi patay iya sa wisam. O, mga patong-patong da kag the mercy sa aton. O, sige. O, tutukan ato na niya, no? Kay ti way kita nagabuhi ina sa issue sa Santa Negro Selected Cooperative o Konsag Seneco. Sige, oras sa Bombo Radio, 8 minutos sa kaligid sa taknang alas 8. Istorya football kita anay. Si Coach Dennis Estaniel, okay na sa to, no? Daw na utod kita ko, no? No, lihog anay da, no? So, ara, no? Hindi nga ton nga live. Okay, sige. No, so si Coach Dennis Estaniel, so anay, ba, grabe man, no? Ang enkwentro anay, makabanan, no? Sa tunga iya sang Argentina kag sang France sa finals. Sa Diani, o ti anong bet nyo subong? O Domingo na niya ang finals dungan sang Qatar Day, no? Ang host country subong ang kwan, no? Utod gid ta no? Utod gid. Ano yo? Uway na ko diyo. No? Ang host country hindi ngaton live bala ang Facebook ta. O ti lang tawan yo. Utod do. Okay na sa imo gani pero diyo lang taw bala. Oh, so the video has ended, no? Oh, sige, check natin si Coach Dennis Estaniel sa Biya Kalinya. Coach, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, mayong gabi sa inyo sa Tagpalamati sa Bombo Radio, mayong gabi man sa tanan. Okay, no, sige, balik na kita. So, Coach, no, bado ka exciting na, no? So, we have 3 days more to go, no? 3 nights. Finals na sang FIFA World Cup. Nga damo-damo man nagsunod sini sang naghilapit na ang finals, no? So, anong imo mambasa ni Coach sa tunga iya sang puso da Argentina sa star Lionel Messi and sa France, no? Si Mbappe, no? So, ano paglantaw mo sini sa Domingo sa ilang championship match, Coach Dennis? Sa liwat, no, daw ginatawag ni naton nga dream match, no? When we say dream match, the best of the best is playing in the finals. Messi playing for Argentina and Kylian Mbappe playing for France. So, amo na nga matawag naton subong na nga it's a dream finals, no? Because all the superstars which are supposed to be playing in the finals, nandiyan sila. On the other hand, if we will take a review, history-wise, Argentina and France are targeting their third crown, no? Third World Cup crown. So they used to have a fanatics, no? Like Argentina and also France. But if we would like to compare now the two teams, generally both have the same chances of winning the World Cup. On the other hand, Argentina is more like a team which full of drama. No, they have many players who can do, and it's such a matter of time can change the outcome of the game. So, on the other hand, France is a very organized team. Yes, Why correct. we say France is a very organized team? It's because I think six members of the France team are coming from one club, which is PSG or Paris Saint-Germain. So teamwork is very inevitable. No? Makita, ma-observe natin, very strong ang organizations ng France. On the other hand, key player, again, I would like to reiterate that the key player is Messi and Mbappe for France. On the other hand, in order for Argentina to win, Messi has to play the decoy and play in the midfield, the same as how they play in the semifinals.
On the other hand, for France, no, as what they have done, they scored early, no, and when they scored early, it's dangerous for France. But if Mbappe will score, then Argentina will be in trouble. So France is a second generation, most of them second generation team. Fathers used to play for the national team. And one of the contributory person probably for France is Griezmann. No? On the other hand, we have Santa Maria for Argentina, but we have also super sub, no, like the Baila for Argentina, and of course si Thuram for France. So I think these three person in each team will play a key role. Ang ginahandom lang naton nga tani makita ta si Ariola, a Filipino by blood, playing for France, nga makahampang tani sa World Cup final, because it would be an honor for us Filipino that to be linked nga ang isa ka maayo nga goalkeeper sa France is a Filipino. That's why kung nakuyaman ko ton subong, many will disagree with me, but I'll go for France. Okay, no, so si Alphonse Ariola, no, mo nang iyang ngalan. So goalkeeper na siya, no. Pero do ay tatong makita, no, for minimum games. Maybe he is the second goalkeeper. But during the under-23 European Cup, in which France became champion, I think Alphonse Ariola was the key factor sa penalty shootout na nag-champion sila sa Europe. Okay. No? So probably he's the second goalkeeper now. So ang bet mo is France, no, because of former champion and sa pag-review mo sa mga games from the start, from the beginning up to the last na hampang, no? Organizing ka tama, coach? Yes, ka-organize ay ila backline, ila midfield, and ilang striker. I mean, the way they play, unpredictable ang ila plays, no? So that's why my opinion is that if Messi will play decoy, then Argentina has a good chance. Pero if they will play for Messi alone, then they will lose the game. So yun lang, tama naton ganit diri ngati daw reunion nila nga duwa kaysa Paris Saint-Germain. Kuan gali ni sila, teammates gali sila, coach? Teammates sila nga duwa. So each and everyone knows how the other one plays and move. So alam na ng coaches paano i-depensahan yung isa't isa. From teammate up to sa subong karibal na sila. Kontranay na sila. Yes. May ginadepensahan na sila nga pungsod nila, no? Yes, I think it's pride, no? It's pride being a world champion, and I think France is more hungrier this time because they're looking for a back-to-back title. While at the same time, Argentina, I think it's been the first time the final sila. It's been a long while since Maradona was playing. So I think both are very hungry to win the world championship. Okay, no? So sakto na, no? Nga pauna-una sulod sino una makapagol, delikadong isa, no? Sa ila, no? Di ba, coach? At this level, Kay di championship match na mo, no? Isa ka goal is a very big points na. Yes, very big difference na. Okay. Sige. Anyway, batayan nato ni coach, no? By Sunday, hopefully ngati maka-join ka man sa amon sa finals na. Hopefully maka-join alas 3 ang kaga. Alas 3 ang kaga ako. Pagka morning na gura. Mapulaw. Oo. Isa aga katulugan ka pero buklat, but it's a good game. Yes, sige. Coach, thank you so much, Gid, no? Sa sing mga thank forecast. Thank you, Bumuton.
Yes, Coach. Good evening. Okay, sige. Si Coach Dennis Daniel, isa sa makilalang football coach, referee man. No, there is a bahin sa Sudat sa Bacolod. Amo tong iya fearless forecast and he is for France. So because of being organized no sa ilang hampang ever since from the beginning up to the last nilang hampang against Morocco. Kung paano i-defeat or pernihon sang France ang ilang mga naka-enkwentro. But let us give also benefit no sa Argentina that they makes it no to go into finals sa makabagag tumbahon man makontra nila although sa first game ti perting hinugyaw to sang Saudi to. Kaya perde nila ang former two-time champion no sa football nga Argentina. Pero ti ang ending no sila gid ya maga-represent sa final sa Domingo. December 18, 2022, 3 a.m. oras sa Pilipinas. Pagbugtaw ta alas 4 pag sign on ginaton mabalaan ta na. Tutok kay kabado sa Bombo Radio mabalaan ta na kung sino ang maga-kampiyon. 18 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Standby Bombo Dennis, standby Bombo Cherry Grace Antilla, madlagko ma-report no sa patron sa aton nga pagparagan. Balikay kita pagkatapos gidamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iba. Mga kabanan sa aton nga pagpalagat 35 minutos sa kaligid sa takna kalas 8 sa gabi. This time check nato si Bombo Dines Rubica. Wala sumo. Meaning to say masandukot ining Pasko kag bagong tuig ni. Para sa para building no People's Army, no, at the same time sa bahin sang mga katapo sa aton nga mamita. Kaya kung may sumo daw way man no? Bisan pa nga presidente na gani ang naga-declare, way pa sila gani ka pa mati. Sige man gani Japon ang inambusanay o ti batas ti paano hindi madayon-dayon ang mga negosasyon, hindi ma-formalize ang negosasyon kay bugod man sa siring pagkakuan man batinggilan. Sa mga pagpati man sa mga utod ba naton ti siyempre hindi mo na ni maliso. Nagsaka ganin sa Bukid kag nagupod sa pagsigitan agi sa gobyerno kag nagbitbit sa armas sa kapay ti sarado ng mga utok na. Ti why na ti pasortahan na lang gali kuno niya. Check nato the report ni Bobo Dennis Rubica sa Pia Kalinya. Bobo Dennis, may gabi press kamin. Bongo Pons, magapatayon ang operasyon niya sa militarya sining holiday season bangod until subong adlaw wala sa deklarasyon ng suspension of military operation o konsumo.
nga ginadeklar na every holiday season, pero duwan tabong po sa ligad nga administrasyon do duwa ka tuig nga wala kita sa nga sumo man, no? Nga deklara si former President Rodrigo Duterte. Te subong ya kay nabong po sa pinakalitis nga pag-angot naton sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte nga mag-retiro na bumpon sa mabot ng Disyembre 28. Ini ang iyagen konfirmar, no? Kaya balanta bumpon sa Disyembre 26 is anibersaryo, no, sa Communist Party of the Philippines o CPP. Nga mo ning every anniversary lang ko may mga ginakandak sila mga opensiba against interest ng gobyerno. Rotation niya sinaton until ka subong adlaw isang sumod declaration so sunod kay General Pasaporte nga magapadayon ang ila sining operation niya bumpons. Pero nagapanawagan siya, nag-enganyo siya sa mga membro sa New People's Army nga kung pwede, no, siniyang decision kag lubos-luboson lang nila, no, ang pagbalik sa sabak sang gobyerno kay sunod kay General Pasaporte kita naman sa managligad, no, kadamo gid nga wala man sing gin padulungan no ang kausa sining kuno sa mga membro sa New People's Army kahit isa managligad po kadamo sa mga nagkalamatay, no, sa mga sunod-sunod ng kwento diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kadamo sa mga NPA nga nagkalamatay, may mga militarya man kita nga nagkalamatay, kag of course ining ginakabig ni General Pasaporte nga base ila iabong po sa assessment sining tuig 2022 nga manugtapos naman gani. Sunod kay General Pasaporte nga ang kampanya sa aton armed forces, ang kampanya sa aton gobyerno against communist insurgents on particularmente sa Negros Occidental naging madinalag-on ang aton siniya nga militarya. Kaya sunod siya pinakalitas ginabumpos kina 39 no, ka mga encounters nagluluntad since January until today. Bumpos sila mga enkwentro sa aton, may mga soldado kalamatay, may mga soldado nagkalapilasan, may mga membro sa NPA nagkalamatay, may mga nagkalagapan, na kag may mga nag-surrender man, no, kag duwa din po sa top ranking sa mga NPA nagkalamatay diri sa Negros sa sining kwento mo dumanta pinaka-latest ang sa kay kwantong kay sa kay Erickson Acosta tublang pinakaulisang December 1 lang dito iya sa may syudad sa Kabangkalan, no, si Erickson Legazpi Acosta mo siya ang Deputy Secretary of Committee Region Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. At the same time, siya man ang head sa Political Unified Committee sang NPA diri iya sa Visayas. No? Kag last lang yang October 11, ni kamatayon mo bala ni Juanito Magbanwa, si Romeo Nanta, alias Juanito Magbanwa, sang Apolinario Gatmaitan Kuman, nga napatayin sa kwento dito sa Maymaylan sa October 11. Sinila nga to. So ining kamatayon si duwa ka mga matagas nga lideres sa CPP NDF Dels Negros diso kay General Pasaporte nga dako ining setback na sa ila kag dako kadalagan para sa militaryato. Sining decision kabay pa kuno siya mga impro sa NPA balik na sa kasabak sing gobyerno para makaupod naman nila ang ila siniyang nga pamilya. Okay. Kamatian ta ang pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang akong invitation sa ila is to go up to their family and abandon the armed struggle dahil ito sa Negros wala na dwindling and wala na ang suporta sa pamuluyo. So ang akong sa ila take this opportunity na manaog, return sa atong gobyerno and then be with their family this Christmas season. But siling ko pag siling na sa mga pumuluyo para na ang atong tropa. Kilala naman pinapakita man na sa tropa natin ng mga picture sa ila na ginahatag gintipon. So identify man na kung once nga as much possible hangyon na mo na magbalik. Yes, subong no, undaran man subong sila diri sa Negros, sa Negros. So
Ako as commander ay intent nga muna ang situation and muna kinasiling ko nga continuous ang amo kanta ka security operation to safeguard man na wala sa may matabo in Christmas and especially nga ang before ang pag-celebrate nila may mga pang-atake pero siling daw hindi sila kapang-atake subong because they are on the run, continuous ang operations ang units on the ground. Overall, we have been successful, big strike because the big number nga nag-surrender, kumatandaan ko ang data and damo losses nila with the encounter. I think kung madamdaman ko data, we have from January to date may at 39 encounters sa Negros and ilan ka body count? Hindi man sila, pero muna ang trend big losses, especially ang mga key leaders nila muna ako na neutralize sa combat operation. Bumupot sa pagpayag ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa gabay pa. Tugangan ni man nag-surrender nga mga membro sa New People's Army. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Sumumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 42 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Di wala agad, no? O, sang somo, kay ti, way man yaga tuman gani. Mga rebelde, that's why kiti subong way naging man siya nagpatigan sang somo. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos. Nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Bawat yarin, lagko man nga mabalita, Ni Bombo Cherry, isa ka high school student, nalapakan sang truck nga may karga nga tubo. Sang iyan ni Lopez sa Sugar Corporation, iblang nagapang kwan bla, nagapang hauling sang tubo. May mga transloading bla. Ti makadrive gani ni mga driver sang kwan sang truck, daw mga sisino nga hari sang dalan. Ti lantawa na, kuti katipaslong mga mo. Muna dapat disiplinahon ning mga driver ni. Muna ginapanawagan tani ang kwan ni ang Lopez Sugar Corporation. Kaya highway patrol group ati abi tagain yung warning na ang kwana, inang transloading mga may station ng transloading. Libot na din sila sa Bilog Negros mo. Tagain yung warning, kay ti hindi basta-basta ang ginadala. Sobra naman nakadlagko nga matrak musna. Sa gagdod ubusan matubo bla. Patay gid kadungan sa iyang Christmas party, kag at the same time balon taning isuto insidento pero why man sa may nasamaran pero base ba indikasyon na ini nga maghalalong ang mga tawo nga involvado sa dili makabaran sa sining isuto incident sa reclamation area. Bawda diri ko naka-confirm nga manul-manul gini ang SM kung sa sulod gani nila iya sang mall matabo ini may ang mall nila ya suki sang may mag-suicide. Kung may maglumpat sa babaw nga porson sang ila sa nga mall, dayon na kwan, dayon na tabon sang blow nga tila. Kay ina kuno din to silang pasugot nga mag-report to. Sino ka mo mabawal ka mo? So tibudlay kay proteksyon ng negosyo nyo, tingaw, ginahungod ina. Ano na makapaguba sa negosyo nyo, makapaguba na sa negosyo nyo ang kwan, ang mga kwanda, shooting kay sagwa lang na. Reglohon nyo na daang sa sulod nga ang nagalinumpat ang tawo na. Ginahimo ka mo nga venue sang lulumpatan kag paghilikog sang matawo. Dapat ang mga mall nga ini, hindi na sila nga matag-as. Dapat pa ini kwan ni, why na second floor, kay kadelikado. Muna bla, so do may pagkamanol maning SM ni. So muna kita dito si Sinudo Hari. Sa ini gani presidente puntat sa amon report. Kamo pa? Kita lang mo panglapdusan tak mo da. Dali lagit may winner kita, subong nga gabi. Bombo Cherry standby. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato na maswerteng daily winners sa subong sa nga gabi. Aton sa parayo kapag paragtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nagamit sa purchase Nescafe.
gingabot kag gin-verify sa ato sa ring FDR representative. Congratulations gid no sa ato sa masorte nga Daily Joe winner sa taga Purok Maynoswagon Barangay Alihis, Bacolod City. Tumbo na kay winner na. Purok Maynoswagon Barangay Alihis, Bacolod City. Congratulations sa kay Jenny Galas. Jenny Galas ang Purok Maynoswagon Barangay Alihis, Bacolod City. Kadto ka diri Ma'am Jenny, buwasa ang adlaw on before 8 o'clock. Sang aga dapat ari ka na diri kalapit na Blasang Alihis. Basi malate ka pa. Kanugon sang premyo mo nga 500 pesos ang cash kag 500 pesos sa words and goods plus ang Valdez ang Orocan. Salawata, Jerry Galas sang Purok Maynoswagon Barangay Alihis. Congratulations. Sige, balik na rin sa ato na pagpalagad Secretary Symes si Bombo Cherry. Sa bato madrag ko mga ma-report no sa sali matinion sa Pia Kalinya. Che, sa report please come in. Yes, Bombo Boss, mayara sing isa ka shooting incident nga nagluntad kaina sa isa ka parking Ikaw area. gin man, Che? Sa isa ka, Bombo Boss? Ikaw gin man eh? Yes, Bombo Boss, kumpirmado. So, Bombo Boss, no, mayara sa shooting incident nga nagluntad sa isa ka parking area sa isa ka mall sa reclamation area ko sa diin mayara sing duha ka imbolbado nga salakyan sa ining nga shooting incident. So ang ining isa ka salakyan is ang Ford Everest nga ginapanagiyahan ni Cesar Norpiol Jr. Bali niya siya tag-iya sang Pedro sang subdivision, Bombo Boss. Samtang naiguan man ang isa ka subdivision bago man. Yes, Bombo Boss, no, tidiri man lang sa syudad sa Bacolod. Okay. So, ang isa naman niya, Bombo Boss, na iguan nga van, ang ginapanagyahan man sa former mayor sa Valladolid nga si Mayor Romel Yugore, utod ni Vice Mayor Ruel Yugore. So, bali, sunod sa investigation sa Police Station 1, Bombo Boss, ang target gidya sang gunman nga ang salakyan is ang ining salakyan ni Cesar Norpiol Jr. Kay bali ang gunman ara sa gwa mismo sang mall, Bombo Boss, ara bala sa may dala na ya. Wala pa na ibalaan kung nakasakay bala ining suspetsado. Kay ginalantaw sa mga kapulisan naton isa or duwa ang naghimo sa pagpangluthang. So bali, Bombo Boss, ang si Cesar Norpiol, may kaupod ini siya nga iyang assistant kasi Virgie Goke. Susuno kaya Virgie Goke, Bombo Boss, nakabato na ini sila sang death threat. Sanday mo ni Cesar Norpiol, so tag-iya ini siya sang sa Pedrosa subdivision. So bali may ginalantaw Manila nga motibo, Bombo Boss, kaya may ara sang kaaway bala sa duta. Kay syempre amo nang ginalantaw nga isa ka motibo sang pagpangluthang amo gini sila gini ko ng target, Bombo Boss, sang gunman. So ginklaro man ni Vice Mayor Ruel Yugore nga wala sila ya ginambush kag hindi sila ya ang target sa pagpanglunhang. Nasa labat lamang ang van nga ginsakyan sang utod kag mga hinablos ini. So bali ang iniya nga van, Bombo Boss, ginsakyan ini sang former mayor sang Valladolid kag mga kabataan niya kag ang asawa. So natabo ining pagpangluthang, Bombo Boss, ang si Cesar Norpiol bala, Bombo Boss, bag-o lang ni sila tapos kaon sa mall. So padulong na ini sila tani sa ilang nga salakyan para magpauli apang wala pagbukasan nila o kung manugbukas sa sila tani sang salakyan amo pagpangluthang. Mayo lang gid, Bombo Boss, nga wala ini siya naigo sang bala sang armas luthang, naigo lamang ini ang bintana sang salakyan sa wala nga bahin. So natalsikan lamang ini siya, Bombo Boss, ang glass bala, Bombo Boss, ang bintana amo na nga nabagrasan ini ang iya nga ilong. Samtang dito naman yun sa van, Bombo Boss, ara pa to mismo ang driver sang van sang ila ni Vice Mayor Yugore. Kung sa diin mayo man, Bombo Boss, ka wala ini siya naiguan kay bali nakahigda na bala, Bombo Boss, ang ginpulungkuan kay gapaula pahuway man guro ang ining driver nila. So naiguan man ang van nga sa bintana man, Bombo Boss, sang van. So maayo lang gid, Bombo Boss, nga wala may napilasan o kung may nasamaran sa pagpangluthang, Bombo Boss. So, Bombo Boss, unang tada na ipamatian ang pahayag ni Virgie Goke, assistant ni Cesar Norpiol Jr. Okay. Sige, no? So, ari si Ma'am Virgie. Ari, kami sa ng South Wing sa SM, bali sa
likod lang isang SMDC kami nagpark mo. So, Sinupod mo, ma'am? ang boss ko, si Sir Cesar, Nerpiol. Anong negosyo sang boss mo, ma'am? Tagiyan siya sa subdivision. Subdivision? Sa Pedrosa. So, mamay-ari, ano niya ng kamugid ang target sang Hindi lang ko makambal sa amo gina kung ano. Depende sa magwa sa investigasyon kung ano gidang ilang ang outcomes sa investigasyon. Sang natabo ni Ma'am Ari, nakamusagwa or ara? Mapagwa na kami sa SM, masakay na kami sa lakyan, kaya tapos kami panyaga sa SM. Nakabati ka, pila ka lupok inyo na ba din? Duwa ka lupok. Oo, duwa ka lupok. Ano, di naiguan ang inyo nga salakyan, no? Ang sa iyang apertahan sa amo nang naigo ang una, ang kaduwa is naglapaw sa amon ang bala mo so naigo sa piyak nga salakyan. Sa karon ma'am, anong sa utok mo mga motibo kung kamo manggid ang target sang gunman mo? Hindi ko lang mambal kung na kahit si sir na ang kabalo kung sino gid ang mga yamo kung may mga kontra gid man siya or hindi lang ko katag sa statement about dira kahit siya lang gid ang makambal na. Pero ma'am, this past few months, ba man nakabaton ka mo death threat or pama? Ang mga text lang man, so wala man namon na ginano. Kaya usually, man ang amon nga mga number naka-post sa mga for sale nga mo. So wala na namon kay ginasapa kay usually iban basi mga pamahog-mahog lang bala or amo na. So wala na namon na sapa. Ano nga mga text nga nabaton niyo? Nga mahalong kami, so mala na. So buong kamusta ang imo boss, ma'am? Siya sa sulod sa SM. Sudlon ko gani kung okay naman to sa kay gusto niya naman magpahuway. Okay naman. Okay, no? So may mga text messages galing nga nagapamahog sa ila? Yes, Bombo Ponste, syempre nakapublic daan ang iba nila nga mga numero, especially duta ang ginaistoryahan, Bombo Pons. Okay, isang pa sang gunman, no? Dira pa sa SM, no? Yes, gani man Bombo Ponste mo na i-checkeron pa to sa mga kapulisan nato ng mga CCTV footage. So Bombo Ponste, yari naman pamatian nato si Vice Mayor Ruel Yugore kung sa diin ginathag niya ya Bombo Ponste nga wala si nga pagpanglutang o kung pagpang-ambush nga natabo sa ilang pamilya. Hindi siyang toyo. Yes. Ari ko diri, no? Ari ko diri sa bangko sa Land Bank San Juan. Nanawag si Brad sa akon regarding sa sining incidents. Then right after sa transaction ko dito, nag-proceed ko diri kay para at least makita ko man kung anong sitwasyon kag siyempre ang concern ko is gina-service tabi ni isang mga kainablusan ko, no? So bata sang brother ko, that's why nga nag-proceed ko diri para at least panon ko man ang comfort mula sa mga kainablusan ko. Pero ang maning service mo nga pakadto diri sa SM? Hindi, actually may service ko which is ang ako niya nga service is pick up. So ini nga service nga ban, service lang gini sa kabataan. Why ni ginagamit man ni Brad as personal niya, but then ini service lang gini sa kabataan sa school. So ma'am, Vice nga nang kamo ang target sang gunman, Vice? Yeah, actually isa ko na sa nga iklaro man no kay naglupok damo ang cooler sa akon regarding sa sining incidents nga ginambush daw kuno ang Vice Mayor sang Valladolid. Actually hindi kami ang target, no, kaga kon aton tanawon sa base sa initial nga investigation nga inisya nasa labat lang gid no ang unit ni Brad. So wala sang something may pagduwa-duwa nga kami ang target or either si Brad ang target ang mga kainablusan ko, but then sa initial base sa initial nga ang target is ining sa piyak nga salakyan amon ang target nga nasa labat lang gid ang ining service ang akon nga magulang. Di ang mga igo sang service sang magulang niya, Vice? Bali ang target sa ang naigo sa likod nga porsyon sang salakyan naglapos dito sa may windshield gid sa tubangan sa driver side. Kaluyan, Vice, wala man sing sang tawo sa sulod sang van? Actually may tao sa sulod sang van no nang ang driver ni Brad kay ang wife niya ara sa sulod sang SM may ginbakal. So pasalamat na lang gid sang mahal nga makako nga wala gid sa naigo gani kay ti nagahigda-higda sa sulod sang salakyan. Nagtanaw-tanaw guro sang cellphone niya. So amo na nga pasalamat gid nga wala gid sa naigo man. So amo nang kabuinas, no? Bombo Cherry, pero ti ko nagapungko to sa guro nga way higda
Masidra sa kay windshield gid yaw tidog dira gidapit sa driver seat. Yes, sakto gid Bombo Pons ti Mayo lang gid nga na timingan nga nagapapuluhaway man ni ang driver. Okay. So Bombo Pons no, may na-recover man gali didto nga sa crime scene ang duwa ka empty shell pero wala pa nakilalaan kung ano nga klase nga bala o kung armas luthang ang gingamit. So padayon man sa gihapon ang investigasyon sa mga kapulisan sa Police Station 1 regarding sa shooting incident nga nagluntad. So Bombo Pons, diretso na lang to sa IB Magalona. Nanong investigation isang IB Magalona PNP sa school student mag-Christmas party pa na di malasan patay man? Yes, Bombo Pons to kaya subo-subo gid ini nga balita no nga gikan sa Banwa sang Ima Magalona. So mayara sing 16 anyos nga lalaki nga na bungguan o ko nalapakan gid sang isa ka truck o kon trailer truck nga wala man sang karga sang tubo Bombo Pons. So suno sa karga tubo? Bombo Pons? Why man ni sagli karga tubo? Yes, wala Bombo Pons. Kaya sagad niya ni kapadasig ni nga daw tag-iya sang dala ni? Siya sa mo pagina Bombo Pons no suno sa investigasyon ni Police Major Kenneth J. Gratones kag ang mga kapulisan dito sa IB Magalona ang ini nga ang ini nga truck Bombo Pons ang gikan ini siya sa Victorias. So bali ang driver sang truck kilala nga si Dante. Si Dante ini siya, Subenyero, Bombo Pons, taga syudad asang Sagay. So baligikan ini siya sa Victorias. So nakaagi ini siya sa IB Magalona sa atubang mismo sa IB Magalona National High School. So nagtabok ini bala Bombo Pons ang mga estudyante nga gikan na o tapos na pag-attend tapos na sila attend sa ilang Christmas party. So mayara man ini traffic enforcer bala Bombo Pons. So ginapahina kung sinya sana ini ang driver na magpundo na paghinay-hinay ng neo kay nasa mga estudyante na magatabok. So wala Japon naghinay ini ang driver sang truck kag nagsigisigi Japon padlagan. So amo ni pagtabok sa 16 anyos nga si Kevin Liscano dito na siya nabungguan Bombo Pons kag nalapakan sang truck. So bali nalusot gini ni siya Bombo Pons sa dalom sang truck mismo. So dutaya naman ni gani malapakan ni Dante Sibugiro si ang traffic enforcer mismo Bombo Pons. So lapitan niya man ni side sweep man bala Bombo Pons kaya ginala sinya sana siya wala sa Japon na mati. Before prior pa nagali Bombo Pons nga makaagi na siya bala sa National High School. Mayara man complaint nga driver sang isa ka single nga motor kung sa diin lapit man ini niya mabungguan. Mayo lang nakalikaw ini ang motorsiklo ya kag naglumpat ang driver para hindi lang siya maiguan sang truck. So bali wala ini karga. Lalong man classic driver ni basi kargado utok kinik droga ni? Yes, Bombo Pons isa pag ginalantaw sa mga kapulisan nato. So magapadalom ini siya sa drug testing. So wala man na test Bombo Pons no kung may impluwensya ini ang driver sang alcohol. Pero amo na Bombo Pons subject ini siya sa drug testing ang driver sang tubo Bombo contract sang tubo Bombo Pons. So amo na no kasubo-subo gini nga balita sa pamilya sang ni Kevin. So sa karon Bombo Pons na hunong ni driver sang truck sa IB Magalona Municipal Police Station kag desidido gid ang pamilya sang biktima nga magpasaka o mag-complaint magpasaka sa complaint Bombo Pons kung sa diin may posibilidad nga pasagaan ini siya sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide Bombo Pons. So makita naton nga ang ining estudyante Bombo Pons naguluwa gid ini ang utok niya Bombo Pons kung sa diin naglapta ini sa dalan Bombo Pons. So Bombo Pons yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Major Kenneth J. Gratones, hepe sang IB Magalona Municipal Police Station. Tubang sa aton eskwelahan ma'am sa high school sa IB Magalona National High School ma'am, and ang aton bata aton nga victim nagtabok ari lang sa gadalan na matabok tani. I mean natabok na, and then ayun nasabot sa aton nga sang truck sang Central Lopez nga truck ma'am. Oo. Ano ni sir, di inihalin ang estudyante sir? Actually, halin sila sa Christmas party sa sulod sa ospilahan. So, muna nga time nga kuha na nila.
Though tapos na sila sa party, tapos na sila sa ilang party, daw nag-inugpulit na sa mga bataan. Oo. So, may upod ni siya, sir, pagtabok, sir? Actually, ma'am, damo ni sila, ma'am, and the same time, ginpa-stop ni sila. Ang truck dali ni siya, ma'am, layo pa lang, ginapa-stop na siya sa aton nga traffic enforcer kay tungod nga damo na sa kabataan nga guduwa from high school. So, ang amon nakita diri, ang truck na ini wala gi siya nagbahar, wala gi siya nag-apply bisan gamay lang nga brake para lang makapagbahar sa sa dalan. Kaso ang natabo pa ang aton nga traffic lapit sa pagani masagaid man. So amo to mami, instead why gi siya kabaharan din nalabot ng isa ka bata. Ato nga. Oo. Sir, ano ni sir, cellphone ni kuno sir ang victim samtang gatabok, sir? Wala ma'am, wala ta way ta masina nga kuan. Ano? Yes, oo. Ano ni sir ang pangalan sang victim, sir? Kag pila na ning edad niya, sir? Si Kevin Lusquero, ma'am. And then Kevin Luscano, ma'am. Mag-edad siya sa 16 anyos. Na taga diri sa Ibig Magalona. Kung may-ari man to di complainant gani mga prior pa lang sa school. Do lapit niya lang nasa gaid kag naglumpat na lang sa gani ko no. Siya ang motor kay do sa gayron na sa truck prior sa school. Pangalan niya isang driver ka truck, sir? Si Dante Subugero, ma'am. Oo. Taga diin na saya, sir? Taga Sagay City. So balihalin pa niya sa Sagay, sir, ang iyang may karga ni sa nga tubo, sir? Wala, ma'am. Actually, ma'am, halin niya siya sa sa Victorias. Paado siya sa south area. So, sir, wala man CCTV footage, sir, sa area? Ipacheck ko, ma'am. Ipacheck natin kung may ara ito daan. Pwede ma'am makita nga footage sa nga area. So, nang pag-ano niyo, sir, sa driver sang truck, sir, may influensya sang alcohol, sir, or ano? Hindi ko mamahambal na mga may influensya sa alcohol kaya wala man pa pang test na ma'am mo. And di naman makita siya physically. Pero ipag-drug test ko na siya ma'am so dugay-dugay kay para balanta kung bakit under influence pala sang hindi mainsakto nga bagay. So sir, na-istorya niyo na sir ang pamilya sang victim, sir? Yes ma'am, actually already subong ang family sang victim ma'am. So, may plano sila, sir, nga magpasaka sang kaso sa driver sang truck? Yes, ma'am. Right now, may plano din, ma'am, mapasaka isang kaso. So, sir, ano ni sir ang posible nga kaso? Right now, ma'am, pwede natin sa kasuhan sa reckless imprudence resulting to homicide. Okay. Bumocherry, no? Yes, mamupos ko, pag-aulto natin ang resulta sang drug test sang driver, mamupos ko, positibo, balay ni siya nga gagamit sang illegal nga droga. Prior pa isang may intensyon kisay gali magdalasa, kay prior pa man yung nadalasa niyang bata, may tricycle driver nga complainant nga nagkanto man sa police station, nga nabungguan niya lang, nga nabungguan niya man tani. Yes, bombo ti Mayo lang yan nakalumpat ining at driver tiya syempre gapa man guro gapadayaw man sa dalan bombo nga wala ba gapangilala. Abi ko sino nang hari te lantawan na dako nga plamanog na. Yes, gani man bombo ti pagkatapos lang nag-attend lang nining estudyante sang Christmas party ti na ano pa siya sa trahedya nga sa rason sang iya kakamatayon bombo Okay. Pumupuan sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Pambasa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Cherry Grace Antilian. Ano ba sa aton nga pagparagad, do? Ako na sa pamunaan sang Lopez Sugar Transloading ni. No, review nyo na sa Mayo ng inyo nga mga drivers. Da basi kon kargado sa droga na. Why silingat may pagalong sa kunano may pagulikid sa eskabuhi katawa. Mang dalasa gisaya, no? Do pre mo sa una isa ka bus company nga kung mabungguan niya kag kun ini mapatay, atrasan niya pa para mapatay niya para isalak gasto. Nanog tahaw-tahaw man to kay do ginagabaan man sila to. Kung subong ari naman pinasaway wa magini karga to bo ambot anong ginadalian niya sini.
Mayo man sa pamatyag, ihan sa sini nga driver, o ti kabay pang kalag mo, tonto sa impyerno, tumbo nga buhi ka pa. Huwag ka tupo, klase ka driver ka, no? Utas mo naman ang futuro sa isa ka 16 anyos nga bata. Matapos nga nalapakan, patay. 6 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa gabi. May nabilin, pulo na lang kadlaw, Pasko na sa aton yung mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Sabi na sa Santos nga Rosario para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa